is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa gaano sa Ang inyo. permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong yapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may covid pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisa na, ano lang, ako makulang. Yung pigado. Tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay, kisa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tao gid nga mabulig sa inyo biskan pigado lang kamo ka hindi nyo gid pag underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo gid paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo gid nga tao nga mabulig sa inyo. So na, oy, morning na, Lunes na, may opisina, may trabaho, may klase, bugtaw ron. Nagapasalamat gali kita sa aton news director, si Action Rex Cantong, temporaryo nga nagbulo sa aton dire, pulo pahuway man bisan pipila ka adlaw lang. Aber, kamustahon ta ang palibot sang syudad sang Bacolod? Kamusta na ang Bacolod? Kamusta na ang aton mga merkado? Kamusta na ang aton mga biyahedor? Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita
ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning! Action Fred, I miss you. Miss you too. Action Fred, ang Laragway, sa pinaka mga dalanon sa syudad ng Bacolod, especially sa downtown area, ang iba nag-aamat-amat na sa pagpanilo while ang ibang majority sa mga kiosco halos sarado this time. Pero kung ara ka sa tubang, sa backup one Action Fred, may duha pa diri ka kiosco ang bukas while ang iba naton nga mga kauturan, especially ang mga street cleaners, ang nag-amat-amat na sa pagpanilhig sa mga dalanon while ang iban pa diri, of course makita pa na medyo higko pa ni Action Fred ang dalanon, wala ginaamat-amat pa lang sa pagpanilhig subong aga para kung mag-uro adlaw at least makitaan Action Fred nga medyo kagmakabig mo nga limpyo na gid ang downtown area, particular ang palibot mismo sa Bacolod City Public Plaza. Ang iba naton nga mga kauturan, ang mga kapulisan halos naka-amat-amat naman sa pagpahuway, sining aga sa pihak nga halos ang tanan nga mga kapulisan nga augmented Action Fred sa police station number 10, ang iban augmented gikan naman sa police station number 6, kag station number 2 nga nagbantay gid diri man sa palibot sa Bacolod City Public Plaza sa ikanapulo na kaadlaw sining maskara diri sa syudad sa Bacolod. Ang dalan sa Rizal masyado ka tawhay, although may pipila na ka mga salakyan di pasahe nagabiyahe going sa area Action Fred sa Fortune Town kag area naman sa Santa Fe. And ang dalan subong kay ginalabyan sa patrol, ang dalan sang Lacson kining kaagahon masyado man ka tawhay, labyan namon tong Caltex where pa sila nag-connection of Fredo bukas. While, by the way, talking about Caltex, kasi of course, may big time nga pagsaka, gina-forecast pa lang man niya sa mga big time oil players, ang pagsaka sang presyo sang gatong sa traditional nga adlaw ti kada Martes Action Fred. May pagnubo, may pagsaka, pero lauman buwas nga adlaw ang pagsaka sang presyo sang gatong ang pagpati ko 5.90, 5 pesos and 90 centavos ang pagsaka sa presyo sang diesel, while 6 pesos o posible base masaka pa into 6.30 sa presyo naman sang gasolina Action Fred. If you may remember, previous weeks pila na ka beses ginubo, ang pinaka-nubo to na hatag nila is 40 centavos sa diesel o 45 centavos sa gasolina, pero kampiyon ang pagsaka naman, kaya masaka naman into 5 pesos and 90 centavos ang presyo sang diesel. Ang dalan sang sining aga Action Fred, masyado man ka tawhay, pero ari na kita sa atubang na sa Burgos Public Market to check naman kung bala pila na ang nagapanguna nga presyo sa mga pamalaklon. Diri kita sa isla ka Action Fred, kay kalabanan sa isla on and off ang saka. Ako na pag may pagsaka, may paglubo sa presyo man sa mga isla. Sapiak sini Action Fred nga ara na kita sa bulan Sangber, si lapit na ang Disyembre, ti amo na niyang ginalauman ang pagsaka sa presyo sa mga isda diri sa area sa Burgos Public Market. At least para may idea ang atong sining mga kauturan, wala pila na subong ang presyo sa nagpamuna ng mga pamalaklon, partikular ang isda diri sa area sa Burgos Public Market. Ang iban bukas may display na ang iban amat-amat pa lang sa pag-disuki ng ila sining mga baligya Action Fred. I-check na diri si Madam kay Arina lapas pang iya mga baligya. Ayos sa titig. May maagi pa si Madam. Madam, kumusta subong ang presyo sang marot?
ma'am? Pila? 200. 200 ang marot. Ang lukos siya. 280. 280 action Fred. Pero may kuandriya asuus action Fred. No? Ang suus mo, ma'am? 280. 280. Ano pa yung mga available mo din? Ang lagaw mo gali, pila? 350. Bulaw-bulaw. 200. 200. Thank you. Thank you again, mama. Marito for action Fred. Ang pila ka mga isda ang itan sa display. Pero diriya si Migo ang matamat man sa pag-display. May marot siya pero marot niya salmon style siya. Atong marot to kagina, regular kag ang marot to daw batikuling to mo. Pero this time, marot mo pre salmon no? No, salmon o tag pila na 100. 100. 200 no? Ang salmon may dagko man ang yabatikuling. Ano yung isa available ni? Bulaw-bulaw. Pila na? 100. Bulaw-bulaw 200 action Fred. Amuni ang available pa so far. While ang ang kalabanan halos sa muman action Fred. Salmon nga marot kag patikuling. I-check ta ang iban pati dugay magburo adlaw. Mahalos nga kompleto naman ang mga available nga mga isda diri man sa area sa Burgos Public Market. So for action Fred, amuni ang pila ka mga sitwasyon kag presyo sa isda diri sa area sa Burgos Public Market. Sa atong sini nga mga kauturan, nga halos pagulang nakabugtaw, marami gid nga pangapi, no? Sa inyong pangapi, dumdumunta action Fred, tapos Patrol, Inisiaksyon, Alvin, Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa kolon. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:27 na mga presyo sa merkado. Kamusta? Ano ang plano ninyo? Ang mga ginikanan sigurado, ang iba nakapalibertad na, nakapaburgos na, nakapapalapala na, kaya ang Central Market na ulo adlaw na nga magbukas. Iba nagpalauli na luto na pamahaw para sa mga estudyante kag sa mga trabahante. Kamusta? Ang ako niya huluhidlaw ako. Karon nga aga sigurado malaswa kita. Karon nga aga. Hidlaw man ta kalaswa mo. Nang kulo kumplito bla, may tugabang na, may takway, may kalabasa, may talong, may okra, may kapayas, balatong, sampawan mo dahon balunggay, baklan mo shell nylon shell kung may ara para tulutam-is ang sabaw ya. Pagkatapos may pinaksyo ka nga bilong-bilong, amol na ang inapulupangita sa kakun ginawa karon nga kaagahon. Basta nga serve si mo bago lang tapos paligo, gatampi lang tuwalya, good! Kampyo na ang pamahaw karon nga adlaw, Lunes. Bugtaw na. Action Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Kamusta nga ton mga tagpalamati daw dugay-dugay man nga wala kita makapakig-upod sa inyo. Nagbulo bakasyon kita makadali. Kamusta ka mo? Ara na ho kanday Melvin Piñapel, una gid siya si Asik Encarnacion. Good morning man. Si Doy Arthur, upod naton karon nga kagahon. Si Elvira Hilogo, morning. Si Peter Siman,
Good morning, Action Radio ko na. Good morning man kay Ezekiel Mateo Dublas. Mayong aga, alin dire sa Coronadal City, South Cotabato. Taga Cotabato, good morning. Kay Ginaline Ninyal de Crepito, morning. Tamiyaga ko no kay R.R. Joyjoy kag Edgar Sipida, Julio Silis, John Dexter, Kit Macaryula, Sumuman Minda Amonyo, Rosdarel Gamonitor sa Aksyon Radio, kay Carminso Siason Biboso, good morning man. Tamiyay ko na kay Mando, kay Duday Elmer Salado Re, Lerma Siason sang Louisiana, Maaw, God bless. Kay Ruming Estrabon Hidalanga ba sa Barangay Talaban, Himamaylan, kamusta ka? Kay Morales Quilio Pili Aliesa, good morning. Bao si Jinky de Alagdon, Action Fed House vacation sa Singapore. Tamiyaw si Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Dio Alma Uligo Noel Amar kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Halin sa Arizona, USA. Kay Ana Sinuro, good morning. Sige, welcome back. Thank you, Gid. May lang pagmonitor. Kay Abner Estrabon, monitor lang ko diya sa Binalbagan. Sige. Kay Anghela Gayundato Castillo, hidlaw mo ko si imo ba? Kapita, salamat, Gid. Tamiyaw ya bata ya sa Birot, Lebanon, si Baricon Castillo, Gloria Moreno, kag Junjun Castillo, kag sa Bangga Tutong Barangay Pilisa, good morning. Kay EJ Bilahoda, good morning man. Kay Helosina, morning. Tamiyaw ko Mama Kujima, Mami Nets, kag nagamonitor sila sa Bago City. Si Ters Birgara Sanso, good morning man. Abaw si Primo Dan Haliko, membro sang missing ko, wala. Primo, morning. Kay Ronnie Gordon, good morning man, welcome back, thank you, Gid. Kay Maylin Urbano Grapa, good morning, nagamonitor sa Quiet. Kay Jomare Juarez Calibio, good morning, gamonitor din sa Kalumanggan. Sige. Mayong aga lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Oy, bulo bantay kita. Daw maulanon gimana. Hindi man katingalahan. Basta Setyembre gani kag Oktobre, maulo-ulanon gidman. Pero, are ang bayong balita. May libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, alas 9 ang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar lang kamo dira sa Life Extension Clinic. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa sadto pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. kuan sa nga mga ayo sige nagbakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan. Wala ta mahimo kay ang pungsod Pilipinas tagsa katuig ini magnubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod kada tuig ina. So ang aton mahimo preparasyon. Wala untat nga preparasyon kada tuig mo. Wala gasili nga ini nga tuig wala bagyo. Kada tuig ya sobra 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. So dipindi ina sa aton sini preparasyon. Kamusta gali ang maskara diri sa Bacolod? Nag-isa ko no mga personnel sang PDEA 6 Seaport Interdiction Unit, Coast Guard, Bacolod Tina Unit kag Philippine Port Police sa pagpatigayon sang profiling sa mga pasayro sa Banago kag Brigco Port kadungan sa nagahilapit nga selebrasyon sang Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod. Suno kay PDEA Seaport Interdiction Unit Head Agent Dalisay, bulig sang Coast Guard kag Tina Unit hugot na ginabantayan kag ginausisa ang mga bagahe sang mga pasahero kag ang mga essential goods agod matap na ang posible pagsulod sa mga illegal nga druga. Dugang panidalisay, nagaupod man sa ila si retired Police Colonel Primitivo Tabuara Jr. sa pagpatigayon sang Seaborne Patrol kag Coastline Interdiction sa mga coastal area sa syudad kag ang paglantaw sang fishing vessel kag crew nga may potensyal bilang drug courier. Amugid, dapat hindi paguntatan kay sigurado ako ang plano sa pagpasulod sang bulyom-bulyom sang druga ginapatigayo na. Nagliligad nga mga tinuig to porte, gabaha ang druga. Kay manti, siling mo gasaot-saot ang iba naton nga mga utod gapulula ang mata kay porte gali ang dinaguso kag bulyom sang druga sa tion sang maskara. So dipindi na itugyan naton sa aton mga otoridad ang pagbantay. Dapat bantay sarado gid kay kabudlay nga sudlan kita sa dalagko nga bulyom sa druga kag ang mga nagakatabo bala bes nga matahom mataway ang maskara hindi kita kapakot sang pinsar sang aton mga utod nga lulon sa druga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Kay Ana Sinuroda, good morning. Kay Milagros Morales, monitor sila ni Edgar Bulares o kon Morales sa Barangay Maaw. Kay Ters Vergara Sanso, oy, sa Moises Padilla. Si Renato Tanuan, good morning. Watching live from Hacienda Josipa Isabela. Tamiyaw kay Brad Mating ni Palis, good morning kuno. Kay Rone Gordon, Rone, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Rosel Matandak, subuman sa kay Chupilo Espanyula Jr. Bao, idlaw mo ko si mo ba? Monitor lang kami dia sa Tagda Sontri Hinigaran. Kay Aida Alunan, good morning. O di kita na kay Kurt Nathaniel de la Torre, morning ko na. Tamiyo ya si Lulo ya Icol Danilo Hawod. Bugtaw na kag mga monitor sa Purok Dulunan, Barangay Guba, Central Maaw. Kay Aida Alunan, good morning. Good morning ko no kay Rinaldo, Rodolfo, Roberto Alunan, Alan kag Lourdes Villarite, Junior Advincula. Kag sa tanan nga taga Barangay Granada. Taga Barangay Granada da, good morning. Kamusta si Judge Dap Diamante, kabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos, kag Bob Rancia. Kay Toto Raul Alibuga, galadlag na pamahaw mo das dalom, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira kay Ana Diaz sa Purok Balulan, Bago, good morning. Bao si Jusing Tupaso, sang Purok Mabinuligon 2 sa Barangay Sumag, Agapaga, Bugtauron. Kay classmate Efren Pumpirada, kamusta ka? Kay Net Salarton, classmate, good morning.
kay Marlon kag Lagrimas Reyes da. Sa mga dilag pamilya sa Sumag, Belmonte family sa Porok Riverside, sa Barangay Sumag, kamusta ka mo? Bugtaw ron, morning na sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Manuel Saet, 57. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya.
Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kaghapos malatnan sang TB disease, amo Mga report, unahon ta, ang report sa probinsya. Mga LGU Pavilion sa panaad ipaidalom kuno sa dugang nga renovation. Balita naton sa probinsya upod kay aksyon, Marlon Hinubia. Balita Kapitolyo. Aksyon Marlon. May ara sa nga dugang pag-renovate o kung pagpatahom sa mga pavilions sa local government units sa mga LGUs kanahamtang dira sa may Panaad Park and Stadium sa Barangay Masilingan, siyudad sa Bacolod. Ini bisan pa nga ginpatahom na kadungan sa pag-participate sa provincial government sa siling ginatawag nga maskara sa Panaad. Ginapahayag ni Governor Rabong Lacson nga may pinapagidman ka mga pavilions dira nga nagakinahalan pa sa pag-renovate matapos ang pag-participate sa maskara sa Panaad. Kumaduduban nga mayara sa 32 gintaran ka mga banwa kag sunod sa Negros Occidental, lakip ang sunod sa Bacolod ang nagbukas o kung magabukas sa ilas na pavilion umpisa sa bugid nga adlaw sa Lunes sa maabot nga Oktobre 16. Ini bilang participation sa provincial government sa siling ginapatigayon nga maskara festival. Nibaluan nga ang Panaad sa Negros Festival ang ginapatigayon sa kada bulan sa Abril kag alaban-laban nga madayon na ini sa sunod nga tuig akong tuig 2023. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hinuboyaw. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na bawi-bawi sa mga duwa ka tuig nga nadula ang maskara bangod sang pandemic ang Panaad Festival ti ibalik ina kada medyo nag-iskirda na gawa nagtulutaway pero hindi kita magkumpiyansa kay may nabilin pa may magina tapikan pa sang kagaw tub-tub niyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 kay Milben Solidarios Apdo. Good morning. Barangay Malingin, Siyudad Sambago. Si Armando Gabang ari siya. Hidlaw man kami ba? Oh, sige salamat gid kapita. Thank you gid. Kay Renato Itabag, tamyaw taga Malubulo, kawayan ga monitor gid kadaaga. Kay Car Kenneth Cañete, o mayong aga liyog tamyaw sa pumuluyo sa barangay San Jose, Ibi Magaluna. Kay Milben Solidarios Apdo, morning. Watching live barangay Malingin, Siyudad Sambago. Si Billy Albay, happy Monday ko no. Si Aida Alunan, tamya ko kanday Jipre Adrian Jeep J. Marvin kag Gida Mare Pagunsan Barangay Granada. Kay Mario Olvido Aquisa mayong aga. Sige tanan nga pumuluyo sa nga Sindalugway kuno. Si Imbong Jucampo upod kay Kap Bito sang Maao araman. Kayo si Mungkal Torilla, good morning. Monitor lang sa Binalbagan. Kay Diana Perez, good morning. Kay Milba Hili Hawod. Morning Aksyon Preda. Regards sa Amon Maninay. Sige. Kay Milba Hili Hawod kuno bilog nga pamilya kuno. Good morning. Kay April Joy Marhen Pasamante, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kagkagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat,
sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Aber, pasudlon ta ang report sa pursa sang aton kapulisan. 3 ka persona nakuhaan sang 428,000 nga balor sang Siabo pasakaan sang kaso subong nga aga. Pulis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report ni sa Bacolod City Police Office. Ipasaka sa bungaga sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Kag Police Station number 5 ang kaso paglapas sang Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 bato sa 3 ka persona nga ilan nadakpan sa bypass operation dinilektan nga Sabado sang gabi. Kapin Action Fred sa 63 gramos sang shabu nga may standard drug price nga 428,400 pesos ang na-recover sang CDO kag Police Station number 5 sa 3 ka mga persona nga ila sila nadakpan. Unang nadakpan, Action Fred, sa Sabado sang gabi sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office, headed by Police Lieutenant Joven Bogato, sa bypass operation sa Purok, Gonzaga, Barangay Tacoling, si Nino Mira, 42 anyos, kag Annalyn de la Cruz, 45 anyos, lunsay pumuruyo sa nasambit nga lugar. Si Mira Action Fred, kag de la Cruz nga may nga ginakabig high value individual ang nakuhaan sa 53 gramos ng shabu nga nagabili sa 360,000 pesos. Samtang nadakpa naman Action Fred sa amuman nga adlaw sang hepe sa Police Station number 5 nga si Police Captain John Christopher Masangkay sa ilabay bus operation si Rich Glenn Nabigo, 20 anyos pumuluyo sa Purok Bagtiayon, Barangay Jesse ng siyudad sa Bacolod. Na-recover kay Bigo Action Fred ang napulo ka gramo sa shabu nga nagabili sa 68,400 pesos. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magmano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:08 na. Kay Nimpa Ibanez na good morning sa Barangay Tangob. Si Banisa Mayo are siya. Welcome back ka. Sige, salamat gid. Domingo to sa ila. Siya kuno kag si Dr. Mayo sang Rochester, Minnesota, USA. Ara lang sa ila klinika. Sa Mayo Clinic. Sige. O niya kamusta ang Singapore? Ara pa man na Singapore. Okay lang. Kay Ria Meladio, good morning. Monitor lang ko dia sa on air. Kay Giselle Franco, monitor kami di sa Bago. Upod si Erwin Gonzales, si Rochelle Evangelista, good morning.
monitor sa barangay 14 sa Dawes Opod, sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Good morning sa mag-asawa. Kay Marialyn Bilyar Colbe Lombo, morning man. May lang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kagkagahon. Si Pare Kinit Pabon, kamusta? Kay Philip Bilyisa sa Murcia, good morning. Kay Marvin C. Kay Johnny Lalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Kay Richard Cagtotobino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido, kamusta? Ga walking-walking ka na? Sige na, para mapagsik ang lawas. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Balik ako pagkatapos ini. Arthritis. Nag-aapekto ini sa... Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa TM nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council
Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupot ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 27-23. Una nga bula, resulta 27 kag 23. Second draw, 35-17. Ikadua nga bula, resulta 35 kag 17. Third draw, 26-32. Ikatatlo nga bula, resulta 26 kag 32. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto. Kadagko sa mga premyo subong, no? Una kita sa 649. 649 ang jackpot baw. 138,372,723 ang jackpot. 138,372,723. Ari ang kombinasyon in any order. Base kamo ang magadaog, dako-dako na ni kayo. 40, 3, 16, 1, 35, 15. Resulta sang 649, 40, 3, 16, 1, 35, kag 15. Saylo kita, 658. Jackpot dako man. 117,756,717 ang jackpot. 117,756,717. Ari ang resulta in any order. 24, 1, 25, 9, 39, 47. Ang resulta sang 658, 24,
25, 9, 39, kag 47. Korte, no? Kadalag ko sa mga jackpot sa Lotto Subong. Kung magdaog ka, instant millionaire ikaw. Galing may mga papangusisa pa ng Senado Subong. Sobra 400 nung nagdaog nagligad. Suso, sa pagkadamo na mo, first time to sa history sang Lotto. Tisiling sang manager sa Lotto. Na kibot man siya, pero nagakatabo, giman ina. Ang galiman. Kay Renato Itabag, taga Mulubulo, Kawayan. Good morning kay Nancy Garcia. Kay Nancy Garcia, good morning. Kay Toto Alarcon Araneta, morning. Di sa hinubaan ko na. Welcome back. Salamat, gid. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning man. Kay Julpa Caritatibo, baw, kalawig sa pahuway ba? Tamyaw sa kun asawa nga si Shirley Aranico, baw gahigop kape. Pangapik mo da, sige enjoy lang sa kape-kape. Action Radio Philippine Standard Time, lasing Kobinti na. Ari ho, may pamangkot lang ko sa inyo. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagya ka na klase sa matay! Gumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. I'm las 5:21 na. Bawga Dolores Aire pa si Lila de Lima, anay senador. Ginhosted siya kahapon sa Bilanggo. Ba, lumain matyag ya. Sino bla hindi malain matyag nga i-hostage kimo ya sang Bilanggo. Ti bangod sini, siling ni Presidente Bongbong Marcos, ano gusto mo de Lima? Sa ilo kita sa iban nga detention center. Kang siling siyang presidente, hindi na matabo liwat. Nagdulo dis Aire pagawa. Si Dilima, wala siya magsugot ba? Kung daw makapaayos mo, sugot ron. Ano pang ginatulat mo? Nga presidente na nao, ang nagatanyag. Nagligad to nga administrasyon, ti wala ka ginit tsansa, wala ka gani ginasapak. Ang tanan-tanan nga mga statement mo, ginabaliwala. Inihaw, si Bongbong, ang presidente subong, niya Dilima, gusto ka, sa iluhon ta ka, sa iban nga detention center. Ba, gadulo dis Aire pa siya. Sige na, batunan ng tanyag sang presidente. Presidente na gid na ang nagatanyag si mo daw. Dulo dis Aire ka pa, ha? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Oh, ano pa? Balangon na mo. Kag maghanda na sang tanan-tanan para sa trabaho kag mga estudyante balik ron face-to-face classes. Kung sa bagay daw gamay na malanga, daw ginakulukaluyan man kita, nga daw nagulo iskirda gawa. Si COVID, kabay pabaw,
wala na sang kagaw nga maglapta subong. Si COVID ya, hindi lahog-lahog. Bilog yung kalibutan, inigo ya mo, din kakita na yaman, porte. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Juan Ignacio da, tamyaw ko no, happy birthday kay Timothy Anuran sang Balyadulid. Timothy, happy birthday lang. Kabay pa malipayon ka sa ibong kadlawan karon nga adlaw. Muning da sa kapihan, sinong presenda pirmiman? Sigurado si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Jubert Carrion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, paring JC Sindico, Bibitan, kay Roger Aguirre, si pare Kano Rivera, kag si Ngaplo Pamasyar Paslada, sa kapihan, ang mga minste dayati, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Nelson Patinio, o Nelson Distrito, si Munit Rujas, si Larry Benitez, si Duke Torres, si pare Ed Johnson, si Marala, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, ya, wala nag-absent. Okay lang Kamusta ka mo da? Okay lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila or mama nila? Hadlok sila sir. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko.
gaano gyud sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid boss damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am. Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. O sang syudad ko no, mag-loan sa bangko ang para sa pila ka development projects suno kay Councilor Espino. Balita City Hall. Detalye sini, upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Al Victor Espino nga para sa developmental projects sa syudad sa Bacolod, tation nga madayon ang plano sang local government unit nga mag-loan sa Development Bank of the Philippines o kon DBP. Ginpathag ni Espino ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances nga ini nga mga proyekto ang natalakay na sa Executive Legislative Agenda kon ELA damlaglang. Lakip sa mga proyekto nga ginaduso among lot and development sang housing project, infrastructure projects, port development, waterworks system, post-COVID related projects, school buildings, computerized project, livelihood project, pagbakal sa equipment, road concreting, kag iban pang mga proyekto nga nalista sa Annual Development Plan sang LGU. Kung madumduman, base sa sulat ni Mayor Abby Benitez sa Sanggunang Panglungsod, ang syudad ang makalon tubtob 5 billion pesos. Una na nga naghatag sang authority to negotiate ang SP kay Benitez para sa sinig na plano. Ang hindi nga punto nga ma-derive sa pumadayo ng loan is for developmental projects for the Bacolod, which were discussed during our ELA in Manila with members of council, department heads, and the executive branch of Nabatian na si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon na proven and tested ang epektibo
Sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kadasig sang inuras, morning kay Rube Argente de la Luna, monitor lang dia. Lubik kag Rube de la Luna. Kay Evelyn Pamusino, good morning man. Kay Dodge Dalida, morning lang. Kay Perla Dalida, kag Sinika Mahilom kuno. Kay Rimart Magbanwa Lioro, good morning sa pamilya Lioro sa Murcia, Barangay Abo-Abo. Kay June Isto, tamya ko lang happy birthday kay Timothy Soberano sang poblasyon Valladolid. Paudamo gatamyaw sa iya. Kay Rochelle Polhincio Susana, good morning man. Kay Gloria Lara, Action Fred, tamyaw lang happy birthday. Kay Dave Gerdon, subong adlaw San Jose Binalbagan, ga monitor gid. Palayog, hinigaran. Sige, good morning da sa inyo. Kay Bing Bagatela, good morning man. Kay Jubilin Tugap, morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office ana, ano nang nauya ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Kundi surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Yan, anom ka mga persona dakop bangod sa iligal nga pagpanahor sa banwa sang Tuboso. Detalye sini, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fed arestado ang 6 ka mga persona sa ginpatigayon nga anti-illegal gambling operations sang Tuboso PNP sa Stop Aguinaldo, Barangay San Isidro sa Banos sang Tuboso. Last 50 na sang gabi sang Sabado ini Oktubre 8, 2022. Ini man nagkaradak pa na mo Sunday Rocky Boy Aliwakay, 31 anyos, Jomar Alvarez, 24 ang edad, Bernaldo Alukina, 29 anyos, Johnny Atol, 35 ang edad, Alex Sardido, 37 anyos, kag Jovin Lamis, 26 ang edad, kag tanan residente man sa Barangay San Isidro sa Banos sang Tuboso. Sunod diri kay Police Major Junray Batadlan, ang officer in charge sa Tuboso PNP, nagapatigayon sila sa isa ka anti-illegal gambling operation, kag ilad aktuhan aksyon na Fred nga naghampang sang Tong 8, ining awnon ng mga persona da mismo sa may Barangay San Isidro. Na-recover diri ang duha ka set sang baraha kag ang 341 pesos nga pusta siniman nga pagpanahora. Ining 6 ka mga persona ang nahunong karon sa custodial facility sang Tuboso PNP. Kag sunod diri kay Batadlan na tala nga pasaka ang kaso batok sa ila subong nga adlaw antes pa man maglapse ang reclamentary period o kini pa idalob ini sila sa inquest proceeding. Sa tuturan ni mga kaaksyon sa mga mahilig na magigap sa mainit nga kape kung kagahon basta kape. Isa lang ang aton ginarekomendar kung po ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balikan na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Kay Toto Tatanda, good morning. Ma-welcome back. No, thank you, Gid. Kay Kati Bear, good morning. Kay Doni Nauba, Kapita, monitor sa Cavite. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, you hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey.
voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sa 52 pipilalang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, nahunong karon sa presuhan ng ginaligar drug pusher nga si Willie Pakilipan, 30 anyos, kag residente ni siya sa barangay Poblasyon sa syudad sa Bago, diin sunod diri kay Police Lieutenant Reynante Salgado. Si Palikpan ang ginakabigman nga street level individual kag tigayon nga naresto through bypass operation. Now na-recover sa iya ining napulot ka plastic sachets ang suspected shabu nga may standard drug price 13,000
ka pesos. Sa ko paginaton nga balita sa Police Station number 1 nagapabilin nga matawhay ining ika na pulo nga daw sang maskara sa maskara sa downtown na area. Din sunod diri kay Police Major Ramel Sarona. Sa karon wala pa sang may mga maskara related violators nga naresto ang ila sining grupo kag nagapadayon gihapon ang ining hugot nga pagbantay sa mga kapulisan sa palibot sa Bacolod City Public Plaza kag sa Baywalk. Ina-action Fred suno sa iya paagi man sa bulig kag augmentation nagikan sa Police Station number 2, number 6 kag Police Station number 8 nalakip na diri action Fred ang mga kapulisan augmented nagikan sa Police Station or rather PRO 6. Report sa nga patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3. Ang kabulig mo matok sa ilan at tubukag rang kaso. Repression Patrol, ini sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto ninyong matulungan at mapangalagaan yung kalusugan, ugaliing mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang Sa balita una sa aksyon,
sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D.